Mayong hapon, Negros! Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita nga dapat nyo mahibaluan sa mga adlaw, ang among nigadulong sa inyo. Updatein ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kaag, sarang na kami sa karon malantaw sa KCAT channel sa syudad sang Kabangkalan, Himamaylan City, kag Banwa sang Ilog. Kaag, yari na ang nagapanguna nga mga balita sa Digicast Negros 10. Visayas IATF Chief Implementer nag-apila sa National IATF kag DOH nga i-consider ang pag-downgrade sa community quarantine status sa Bacolod. Backtrack registration, requirement na sa pagkuha sa medical certificate kag travel pass. Apat ka mga banwa nag-report sang kahalitan sa pananom tugas ang bagyo nga Kinta. Baklanay sang bulak, gata kag pilit, masako sa gyapon bisan sirado ang mga patso sa tigkalalag. Kag sa good vibes, aton saksihan ang mga programa nga Armas by Lubugas kag Module by Lubugas. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, sa Oktubre 31 kag Nobyembre 2, talatapan sa Commission on Elections ang sirado bangod sang All Souls Day kag All Saints Day. Ginaabisuhan ang mga nagaplano nga magpadulong sa talatapan sa COMELEC nga ipaiway anay ang pagpadulong sa talatapan bangod nga sirado sa Martes na liwat nga magabukas ang COMELEC. Suno kay City Elections Officer Attorney Cathrina Trinio Canya para ng voters registration pero apektado man ini sang pandemic. Sadto naga-average sa 1 ang nagapadulong sa COMELEC para sa registration kada adlaw. Pero karon yara na lamang sa mga 40 ang nagapadulong sa talatapan. Samtang nakabato naman ang memorandum ang COMELEC nga sumugod sa Nobyembre, Lunes, tub-tub, Huwebes na magabukas ang COMELEC. Kag kada Biyernes naman magapatigayon sa disinfection. Kag sa number 9, sa Banwa sang Binalbagan, mangunguma patay matapos na tiruhon kag banggaan sa sulod sang katubuhan. Patay ang 47 anyos nga si Blas Urbano Jr., isa ka mangunguma matapos tiruon sa wala pa makilalaan nga mga persona sa sitio Apitong 1, Barangay Biao sa Binalbagan. Sa sa investigasyon sa Binalbagan PNP, papauli alas 8 sang aga kahapon ng biktima sang gulpi lang siya ginbanggaan sa 3 ka mga lalaki nga nagabantay sa katubuhan. Gilingon kin tiro si Urbano nga gintunaan sang iya kamatayon. Maigo siya sa bala sa ulo kag sa likod. Suno sa pulis, posible daan nga dumot o kung ang motibo sa pagpatay sa biktima bangod sa madamo man ini sa nakaatraso sa ilang lugar, suno man mismo sa iya nga mga himata. Kag sa number 8, tugas ang pandemya kadamaan sa mga kumpanya ang ginahaylo nga magpatuman sa work from home scheme. Pero ano ba lang epekto sini sa mga empleyado? Aton hibaluon sa report ni Martico. Kung sang una, nagakadto kita sa aton ng mga ulubrahan para magtrabaho kag nagapauli sa aton panimalay para magpahuway, subong nagatrabaho na kita mismo sa aton panimalay bangod sang COVID-19 pandemic. Suno sa psychologist nga si Dr. Rowena Banyes, nagatugas ang anxiety o kun kahangawa sa aton ang pandemic samtang yara kita sa aton panimalay. Gani importante nga mapangapinan ang aton ikaayong lawas. Para sa mga naga-work from home, nagapanugyan si Dr. Banyes nga dapat may designated workplace kita sa sulod sang balay. Dapat wala nagaobra sa katre nga imo ginatulugan. There must be specific place for a specific activity. If it's work time, 8 o'clock to 4 o'clock, make sure nga you have your own specific place at home. Please do not work in your bedroom and nor in your bed, because you know that bed and the bedroom is a place for your rest, for your sanctity of relationship, no? So, because ma-confuse si brain natin. So, you create, no matter how small, no matter how simple it is, no? You just have the working table, if you have your laptop and the lights, create a space. And that space should be free also of distraction.
Gindugang pa ni Dr. Banyes nga dapat limitahan man naton ang aton pagbasa sa mga balita sa social media, ilabi na sa mga impormasyon nga makatugas ang kahangawa sa aton paminsaron kasubong sang COVID-19 pandemic. Dapat kita maghimo sang recreational activities sa sulod sang balay para ma-divert ang aton atensyon sa mga makalilingaw nga buluhaton. Try to detox yourself from too much exposure to social media. Now, if it's time to sleep, at least 30 minutes, do away with news, nga mga horrible news about COVID and the like. No? So, free yourselves of that. No? Recreate, enjoy. No? Go to your garden. Remember, mga plantitas, plant lolos, plant titos. These are all very helpful. Go to art. No? You have so many things to do now. No? Importante man suno kay Dr. Banyes nga magpakig-angot kita sa aton mga pamilya kag abyan pinaagi sa social media agud makamusta naton sila kag malipay kita. Kag labaw sa tanan nga hindi kita magkalipat nga magpangamuyo para mangin mabakod ang aton pagsalig nga malampuasan naton ang pandemya. Martigo para sa Digicast Negros. Sa number 7 naman, 4 ka mga banwa kang syudad sa Negros Occidental ang nag-report sang halit sa pananom bangod sa pagbaha sa Domingong adlaw dala sang bagyo nga si Quinta. Sa datos ng Office of the Provincial Agriculturist as of 11:30 AM, ang syudad sang Sipalay 1.4 milyones pesos nga balor sang halit sa humay ang gid-report. 483,000 pesos naman ang gid-report ka damage sa high value crops kag masobra sa 40,000 pesos ang halit sa mais. 135 naman ka mga mangunguma ang nag-report nga nahalitan ang ilang mga pananom sa banwa sang hinubaan. 3.3 million pesos ang balor sang halit sa humay sa 3 ka mga barangay. May pananom man sang mais nga nahalitan sa banwa sa Moises Padilla. May 1.7 million pesos man nga prime mover ang banwa o kunang banwa nga nabakal sa 2008 ang nabahaan. May mga tubo kag humay naman sa banwa sang Isabela nga nahalitan. May mga gid-report naman nga nagkalamatay nga kasapatan sa report sa Provincial Veterinary Office. Naka-insure man ni ang iba naton nga mga mangunguma sa crop insurance program kag sa upod sa aton mga municipal and city agriculturist magapadangat na sila sang ilang mga notice of loss for indemnity claims tungod sang kalitan nga natugas sang bagyo. Sa number 6, Negros Occidental Police Provincial Office ay ipaidalom sa full alert status sa tiun sang Tigkalalag. Nagkahanda na suno kay Police Lieutenant Wilma Silva ang mga kapulisan sa tagsa ka mga police station sa Negros Occidental agud magbantay sa pagsaulog sang Tigkalalag subong nga tuig. Kaagahon sa Oktubre 31, magasugod na nga naka-full alert ang kapulisan sa Negros Occidental Police Provincial Office kag ini ang tubtub sa Nobyembre 4. Si Governor Eugenio Jose Lacson ang damnag pa, nagpapanaog na sa executive order nga isirado ang tanan nga mga public kag private cemetery sa probinsya humalin Oktubre 30 tubtub Nobyembre 2 agud malikawan ang pagdagsa sa pumuluyo sa mga patso. Suno kay Silva, bisan pa magabukas ng patso pagka Nobyembre 3, sila sa gihapon ang magabantay bangod sa gihapon ginadumili ang pagtililipon. Kag sa number 5 naman, 2 ka adlaw antes ang temporaryo nga pagsirado sa mga patio nangin mabakal na ang bulak, pati ang pagpagaling sa pilit masako na, pati gata mabakal na, inibilang handa sa Pista Miratay. Yaring report ni Barbara Mijares. Nag-amat-amat naman gid damo ang nagabinakal sang bulak karon nga duha na lang kaadlaw ang nabilin kag temporaryo nga siredan ang mga patio. Suno kay Nene Alibutdan, mga 3 kaadlaw na nga nangin maayo ang baligyanay sang bulak. 200 pesos ang round kag flat spray nga floral arrangement. 500 pesos naman ang one-sided. Suno kay Nene, kung luyag sang customer nga mas madamo pagid ang bulak, pwede sa gihapon ini. May dugang lang sa balayran. Sa subong nami naman ang baklanay kay damo naman subong mga customer nga kadto. Actually palariho man lang sila ma'am kay nagapili man lang sila sang ila nga magustuhan. Depende sa ila nga gusto nga mga nga design. Nagmahal ang bulak sa subong hindi man sila nga kuan halin sa puno to nga daan mahal na siya. Sa diri sa amon amo man na.
Sa Burgos Public Market, masako na ang galingan. Madamo na nagapagaling sang pilit para sa talana nga handa sa pista minatay. Mabakal naman ang lubi suno kay Jonathan Panganiban para sa gata nga masami ginagamit sa mga native nga pagkaon nga ginahanda kada Nobyembre 1. Si Gina Vista naman may mga order na nga nabaton gikan sa iya mga suki. Ibos, puto, kalamay-hati kag sumanlatik ang iya nga mga ginabaligya. Damo gid iya. Damo gid kami aluto kung makalatala. Damo na nag-order sa po. Oo, maakwan pagtutay pa man na. Samtang pilit ang ginapaabot naman nga mangin mabakal sa masunod pa nga inadlaw suno sa manugbaligya. Sa number 4, lokal nga panguluhan sa nga gihulngan ang nag-ayo nga ipaidalom sa enhanced community quarantine ang syudad bangod sang pagsaka sang kaso sa COVID-19 sa lugar. Nagpagwas ang resolution ng syudad sa gihulngan sa Negros Oriental nga nag-aayo sa National Interagency Task Force nga ipaidalom sa enhanced community quarantine ang syudad bangod sa pagsaka sang kaso sa COVID-19. 13 sa karon ang active cases sa COVID-19 sa gihulngan kag kalabanan ang yara sa barangay poblasyon. Ginpaidalom na sa 14-day ECQ ang barangay poblasyon kung sa diin mayara sa napulo ka kaso sa COVID-19. Iniagud matap na ang local transmission sa barangay. Ginaayo man sa syudad nga ang bugos nga gihulngan ay ipaidalom man sa ECQ para gilayon matap na ang paglapta sang balatian. Sa karon naka-lockdown ang City Hall sa syudad tubtub sa Biyernes matapos mahibaluan na nga nagpositibo sa COVID-19 ang 3 ka mga empleyado sa City Hall. Sa number 3, bago nga quarantine ug isolation facility sa may Barangay Ali sa Bacolod ang natanan ang i-turnover sa local government. Ini ang mayara sa 32 ka mga air-conditioned ka kwarto nga may hot and cold shower. 2 ka female kag 2 ka male rest quarters para sa medical kag service personnel, 2 ka generator set, 2 ka utility rooms kag 2 ka nurses station. Proyekto ini sa Department of Public Works and Highways nga nagabalor sa 25 bilyones pesos. Ginpahayag ni Bacolod Mayor Evelio Lunardia nga para ini sa mga pasyente nga may COVID-19 kag may mga yara sang asymptomatic o kung mild ang simptomas, agud nga ang mga moderate kag critical cases ang mabaton sa mga ospital. Ang syudad ang magabayad para sa galastuhon sa tubig, kuryente kag maintenance sa facility. Nagpangayo pagid si Leonardia sa kay DPWH Secretary Mark Villar sang dugang pagid ka 32 ka mga kwarto sa amuman nga facility bangod mayara pa sang bakante nga lote sa among lugar. Sa number 2, kinahanglan na sa karon ang backtrack registration para makakuha sa medical certificate kag travel pass para sa magabiyahe sa Gwa sa Bacolod City. Sumugod kahapon, ginapangitaan na sa backtrack registration sa Bacolod City Health Office ang mga persona nga luyag magkuha sa medical certificate bilang isa sa mga requirements sa pagkuha sa Travel Authority. Ini ang bag-o nga pagsulundan nga ginpatuman sa Bacolod Emergency Operations Center para mangin mahapos ang pag-contact trace sa isa ka persona sa tion nga magpositibo siya sa COVID-19. Kinahanglan sa Travel Authority ang mga persona nga yara sa Bacolod kag luyag magpadulong sa iban nga mga lugar sa luwasang Negros Occidental. Wala na sa karon nagapangayo sang chest x-ray ang CHO para mag-issue sang medical certificate. Bangod sunod sa kay OIC City Health Officer Dr. Edwin Miraflor Jr., hindi ini maka-detect sang virus. Magluwa sa backtrack registration, magapaidalom na lamang sa health evaluation sa CHO ang mga magakuha sang medical certificate. Hindugang pa ni Miraflor, magapangayo lamang ang CHO sang chest x-ray sa mga special cases kag magadepende sa health assessment sang aplikante. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, Visayas IATF Chief Implementer nag-apila sa DOH Secretary kag sa NITF nga i-downgrade na ang community quarantine status sa Bacolod. Ini matapos nga ginanunsyo kay nasang aga ni Presidente Rodrigo Duterte nga magapadayon nga ipaidalom sa GCQ ang Bacolod tubtob bulan sa Nobyembre. Yaring report. Ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte sa iyang taped address kag ginpagwa sa telebisyon kag social media sining aga nga magapabilin sa General Community Quarantine ang Bacolod tubtob sa Nobyembre 30. Pero sunod sa Presidente, mahimo sa gyapon makaapil ang local government unit kung luyag nila nga bag-uhon ang ilang quarantine status.
Gani si Visayas Interagency Task Force Chief Implementer Major General Mel Feliciano ang nag-apela sa DOH kag NITF nga pwede na ma-downgrade ang Bacolod sa Modified General Community Quarantine bangod sa nagdubo na ang kaso ng COVID-19 positive sa syudad. It would be considered yung GCQ. I just don't know kung that's already the decision. But I reached them out, the secretaries, and personally recommending Bacolod City to be MGCQ. Kasi ready naman talaga yung Bacolod. Para naman sa Executive Director sa Emergency Operations Center sa Bacolod nga si M. Ang duha ka mga nagpositibo sa COVID-19 subong adlaw. Amo ang pinakanubo nga na-record humalin sa July 16. Ini ang pamatuod nga nagdubo na ang COVID-19 cases sa syudad. Good, oo, dako gid nga factor because in the last week, consistent kita in the low numbers. So we are pretty confident nga ma-de-escalate or ma-downgrade ang aton nga quarantine, community quarantine classification. Nakahanda naman ang EOC nga padayunon ang insuguran nga mga sistema sang grupo ni Feliciano nga tubtub na lang sa katapusan sang Oktubre magapabilin sa Bacolod. Yes, hopefully, ang tanan nga mga systems and procedures, ang processes are already in place. We are pretty confident nga we can do it on our own. Processes are in place. The people or the cluster heads dito sa EOC are very committed, dedicated, and hardworking. So it is safe. The EOC can hold on to the daily situation. Ang team ni Feliciano ginpadala sa Bacolod sa nagsaka ang kaso sa COVID-19 sang bulan sang Setyembre. Bagluwa sa Bacolod, ginpahayag man sa presidente nga magapabilin man sa GCQ tubtubulan sa Nobyembre ang Metro Manila, Batangas, Iloilo City, Tacloban City, Iligan City kag Lanao del Sur. Kag sa Good Vibes Module Baylo Bugas kag Armas Baylo Bugas, pila lamang sa mga programa nga dako ang impact sa sosyedad kay dako man ang bulig sa tagsa-tagsa. Yaring report ni Romeo Subaldo. Kung sadtuan ay masako ang kaso sang pagpaniro kag patsanay sa barangay Mambulak sa Silay City, karon haloson ka na lang makabati sang siniklase nga mga balita. Suno kay punong barangay Hazel Cordero, magluwa sa pandemic, dako man ang pulig sa programa nga Armas Baylo Bugas sang PNP. Humalin sa ginsuguran ini sang bulan sang Oktubre, may 4 na ka mga granada kag mga pusil nga ginsurrender sa ila. Mismo ang mga residente nga may armas sa ilabalay, ang voluntaryo nga nagasungka sini. May mga amo na gali sila nga mga, wala ko nag-expectar nga amo na kadamo sang ila gali nga ginapot nga ano ni ang mga armas. Anong pila ka bugas? Pila ka kilo sa bugas ang ginabaylo sa mga ginasurrender? Isa ka armas, isa ka sako nga bugas. Sako nga hatag. Kag may tunga sa sako ang para sa facilitator. Meron man ang May ara, na taga Patigayon. Okay. May ara. Dako ini nga bulig sa peace and order situation sa barangay suno sa kay Cordero, bangod nagaganhagan na ang ila ginarespondihan nga mga kaso sang maoy. Kinanan ginaton itagaan sang pagtamod nga anho nila daang armas, abal ko gani nga mas maayo pa magkaon sila sang bugas, sang sa magkitkit sila rihas. Amo ginang akong ginahambal sa ila. Sa Tuboso naman, may module Baylo Bugas nga programa ang lokal nga panguluhan. Sa kada module ginasubmit sang ginikanan kada semana, may 1 ka kilo nga bugas. Suno kay Mayor Richard Huco, pinaagi sini, mahaylo ang mga ginikanan nga hindi pagpauntaton sa pag-eskwela ang mga kabataan, bisan modular lang. Ang ako man sini is mabuligan kag ma-motivate man no ang estudyante kag ang ginikanan nga mabulig kayo sa realidad man kinahanglan gid bulig ang kabataan kapit pa sa module. Bag-o na nga sistema. So basin bala nga pagkahuman hindi na sila maghuman kag madamo drop out. So at least may ara ta positive approach. Gikan sa 80%, nagsaka sang masobra sa 90% ang ilang enrollment rate suno sa alkalde. Namon, ang una is mga 80% man kami sa Tuboso sa enrollees. Oo. Pero pag sugod namon sini, nagtaas gid 90 plus na amon Enrollees? Percent sa enrollees. Kaya ang ako man lang gid is hadlokan is basin magda-drop out bala kag at least makita taanay nga kung sa kwan pa
na instill naton sa mga parents nga buligan nila bata. Pati ang mga daycare teachers nga wala sa may ginatudloan sa karon ang inhimuanay nga mga tutors ang LGU para sa mga estudyante nga kinahanglan tutukan. Ini ang mga sahi sa programa nga hindi lang basta-basta nagaduhol sang kalanon ang barangay o kun LGU, kundi kinahanglan man sa partisipasyon sang mga pumuluyo. Ming pila gani ka sako sa bukas ang baylo sa armas. Armas baylo bugas barb kung mga sulpak, mga low quality nga mga armas tunga sa sako nga bugas barb. Kung pusil, isa ka sako nga bugas. Kag sa granada, duha ka sako nga bugas. Di kung ikaw may granada ka sa balay mo, ibalik na lang, i-surrender na lang sa authority. Namin ko, duha ka sako nga bugas, duha man ang ka bulan nga pagkaon sa pamilya. Kag siyempre, ano mo ang granada sa sulod sa balay mo kung may kabataan ka? Illegal. Kag delikado. Module. Sa module, per bata, per module nga ginakuan sa ginikanan sa teacher, isa ka kilo, tipo may tatlo ka bata, may tatlo ka kilo kada semana. Good na. Ay diyan siya ni Mayor nila, Barb, sa Tubo. So, grabe man ang benepisyo, no? Bukas. Sa community, kag sa kuan security sa barangay, nag-okay. Ari naman niya para ang turnout pala sa ilang mga kabataan nga nagpadayon sa pag-eskwela, magpadayon nga sige po din sila maunta sa pag-eskwela mo nang napisahan nila nga ideas ang LGU. Lesser dropouts. Yes. Kagamuyan tong napulo ka mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon, importante nga may ibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kag dapat patas kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtubwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.